Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Aileen Pedreso. Lin? Madamo nga salamat, Kim. Bag-ong bunag nga lapsag nga babae nakitaan sa sulod sa nakapark nga jeep sa Talisay City. Yaring balita. Ginapahayag nga pasado alas 7 Domingo sang gabi sang nakabati sang nagaybi nga lapsag ang isa ka babae kag lalaki nga natabuan ng kuno nga naglabay sa lugar bangod may ginkaduan sa Barangay Zone 8 Talisay City, Negros Occidental. Sa ila ginusisa, nakita nilang isa ka karton nga may unod nga lapsag nga babae sa sulod sa nakaparada nga pampasahero nga jeep sa diri nga bahin sang barangay. Automatic wala kadto turnover sa akon sa may balay amo to naging panawag ko yun sa CDRMO kung ano mayo ba si emergency ni ka muna para madapatan kung ano magidblat bago bata kay puso dara pa mo daw. Gilayon nga gindala ang lapsag sa Talisay City Health Center. Napaidalom na ini sa mga laboratory test. Yara na sa paghinakop sa Talisay City Social Welfare Development Office ang lapsag. May nag-bleed siya, no? Hindi siya properly cut ang umbilical cord. Na-find out Manila nga may infection siya. So ongoing ang paghatag sa iya sang injection, no, injectable nga antibiotics. Ginreport na sa barangay ang insidente sa kapulisan. Kaginatumod na ang posible iloy sang lapsag kag ang nagbilin sini sa lugar. So kung makilalaan ang ginikanan, no, especially ang iloy sang sininga lapsag nga anghel naton ti may nagakaigo man na iya nga tikang legal, no, para sa iyang Nagapangita pa sa posible kuha sang CCTV malapit sa lugar nga makabulig sa investigasyon sang otoridad. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.